Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. This time check. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pizza 2 na sa bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo? Panahon na ini sa politika, political season, bisan ano nga panginwala sa pila ka mga politiko nga malayo pang eleksyon, hindi na ini malipod sa kabilugan sang pungsod Pilipinas nga gagios na subong ang mga politiko. Nga sa sunod nga tuig 2022, sa bulan sang Mayo, eleksyon na. So katapusan nga termino ni Presidente Rodrigo Duterte. So mainit ini ang eleksyon. Mapulihan gining oposisyon. Pinsarabla, ang mga tao kag personalidad nga karon ginalantaw nga posible magapapili presidente kaalyado halos tanan sang Malacañang kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sara Duterte, anak sang presidente. Manny Pacquiao, kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Bongbong Marcos, kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Alan Peter Cayetano, kaalyado. Bongo, kaalyado. Sino ang sa oposisyon nga mag-inkwentro? Sululawas si Vice Presidente Leni Robredo. Magluwas kon may ara magtuhaw nga ngalan nga maga-inkwentro sa pagka-presidente sa oposisyon. Amo ining ginalantaw subong. Pero bangod sining kadamuon sang kaalyado sang Malacañang nga magapapili presidente kung sino gid man sa ila, sigurado ako may konbensyon ini. Pungkuan ini sang tanan nga luyag magpapili presidente, may konbensyon kag kung sinong mapilian pangkabilugan amo ang ilamanok sa tuig 2022. Amo ining matabo magluwas lang nga ang history maliwat sa itong panahon ni Anay Ramos nga may konbensyon na perde siya, nagtukod siya sa iya bag-o nga political party. Siguro hindi man ni matabo sa sinina sa tuig 2022. Ang konbensyon kon respetuhon. Kung sa bagay, si Sara Duterte, Mayor sa Davao, nagsiling na nga sa masunod nga survey, hindi na pag-ilakip ang ngalan niya. Pero hindi mo na matago nga may ara ya grupo nga nagaduso nga magpapili presidente ang Mayor sa Davao, Sara Duterte. Amakin mo sa poll station, number 1 siya. Kung magpapili sa presidente, pero siling sang Mayor sa Davao, hindi na siya pag-ilakip. Pero inatanan, tinagalang nga ginabuyan, kay halos tanan
nga mga politiko gasiling niya, layo pa to nya mapili kanya India. Pag-abot sang malapit na lang nga eleksyon, ga pinalumba file sa ila sertipiko di kandidatura. So masadya ini. Kon si Vice Presidente Leni Robredo oposisyon, solo. Pero sigurado ako, may ari man nga pagpinungkuan ay ang mga oposisyon. Kung sino nga personalidad ang may ikasarang magbunggo sa mga kandidato sang administrasyon. Masadya ini, balantayan ini ang pulso politika sa nagahilapit nga eleksyon nasyonal, probinsyal, kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41 na para sa kompleto nga management sa inyo Liver Detox Mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may dos na. Kahapon ko tani talakayo naton ang pag-isyu ni Mayor Leonardia sa mando ehekutibo numero 84. Ano ini? Nagapalawig sang Modified General Community Quarantine sa siyudad sa Bacolod umpisa kahapon Enero 1, tubtob 31, 2021. Kag sa among mando ehekutibo nabutang sang Disyembre 28, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bacolod na lakip sa mga LGO nga ipaidalom sa ginatawag Modified General Community Quarantine. Ang among executive order nagasiling nga nalakip sa vulnerable sector ang magapabilin sa puluyan lakip ang 15 anyos paidalom, 65 anyos pasaka, nagabusong kagiban pa. So, amo niya ang bag-o nga pagsulundan sa siyudad sa Bacolod. Sa gihapon, ibalik ang korpyo, ipatuman, alas 11 sang gabi, tubtob, alas 4 sang kagahon. Ang maluyagon mag-inom-inom, sang makahulubog ga ilimnon, pwede makabakal, tugutan. Halin lang, alas 12 sang ugto, tubtob lang, alas 6 sang gabi. Kag panumdom, hindi gibag-inom sa mga lugar nga ara sa publiko, ilimnan sa kundiin man nga mga hilit-lihit dapat mag-inom sa pribado nga lugar. Amo ina, ang bag-o naton nga mga pagsulundan dire sa siyudad sa Bacolod. Di binas gani kita kay ang iba niya ginpaidalong gyapon sa General Community Quarantine. Ginpalawig pa sang presidente. So, ang halog nga pagpatuman sa Bacolod, ginapatigayon. Tekon magpadayon ini, nga daw medyo ganubo lang ang biktima sa COVID-19, daw makagulugin hawa kita mayat-ayad. Galing kay manti hindi mangyapon pwede, kay ti ang iban nga mga probinsya wala pa ho. Ginasuma pasubong kumbala nagsarurot o kung nagtaas ang ginigo sa COVID-19 sa nagligad nga holiday season. Kabay pa wala lang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 48. Kinapabungol-bungulan sang administrasyon ang iskandalo sa pagpabakuna sang mga PSG. Di nga kita sina nga nagligad pagali nga binulan niya, nagpatuslok na ya ang PSG. Samtang nga negosyar kita gasiling nga Malacanang, nga negosyar kita Pfizer o kung sino pa da nga mga bakla naton sang baksin. Ay sus, napanuslukan na gali ang PSG ya, nagligad pa nga mga binulan. Hinipsan lang sa Malacanang, tinago-tago nila. Tubtub sa uli, sa baba mismo sang presidente nagsiling, ngagin pabakunahan na niya ang pila ka mga miyembro sang PSG. Gin pa siguro ya, ang Malacanang libre sa COVID, kag hindi siya malatnan. Kahit ang PSG amo niyang naga-kumboy sa presidente mo. Mga close-in security ya, napanuslukan na gali. Ula ya kabalo ang pungsod Pilipinas. Sige lahambal niya negosyar kita, bakal kita dire. Amo ini, kung makabakal na kita sang baksin, unahon tagid, ang labing nagakinahanglan, ang madamo sang biktima, ang mga frontliner. Suspitik sintas, gulpi lang, tumuhaw. Napanuslukan na gali ya, ang mga PSG. Di kundi kibot. Di ang panawag sini, sang departamento sang ikaayong lawas, unregistered nga COVID vaccine, nga ginpabakuna sa pipila kakatapo sang Presidential Security Group. Di kung September patugin panuslok, di ba si kung wala man sang kung ano nga resulta, reaksyon ang pagbakuna,
Wala niya question. Ang ina-question na ton nga gintago sa pumuluyo. Pati si Health Secretary Francisco Duque, daw blind man. Sila niya, mga dua kasbana, guro, magwa na ang resulta sang investigasyon. Ang Food and Drug Administration, sila niya, nagapangusisa man kita. Ginausisa atong mga gintuslukan, ginpabakunahan. Portino, blind tanan. Ang Food and Drug Administration, wala kabalo. Ang Health Secretary nga si Francisco Duque, blind man. Pumuluyo, wala man kabalo. Ginsikrito lang. Nga mo inihaw? Daw hindi ko makaintindi. Dapat punta ni ginpagwa ini sa publiko. Nga sila yung maganing presidente nga kung may baksin na, mapauna sa tuslok. PSG matong inuna tuslok to sa bakuna. So amo na subong, ginahipsa nila, ginadivert lang isyo, ginapagitala ng Diyos nga madula ining isyo. Tigaling hindi ni madula kay gapamangkot ang pumuluyo. Nga na pabakunahan na ang mga tao das Malacanang. Wala ka mo yung magsiling. Nagligad paglega binulan ni tinuslukan sila. Hinipsan-hipsan nyo lang. Anong kabangdanan? Ang question, di nagalin ang baksin nga ni. Sino nagdulong sini? Di nakalusot ini. Nga bisan Bureau of Customs, wala kabalo. Di umagi sa submarino. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Pagkolon nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Ba, ang oras alang-alang. Ba, ining natabo bala sa Rizal Day nga pagpatay sa siyang kamiyembro to dito sa Panay. Sus, ano nga disgrasya. Di siling sang Criminal Investigation and Detection Group, kag pulis, ang ipatay nila kakatapo sang New People's Army. Adyos, nagwa karon sa investigasyon nga ining pinamatay, nagapamalabag sa dam project bala sa Panay Island. Sinong gasugod tuod ni man? Siling sa mga opisyal, siling niya, kakuha kami armas, mga eksplosibo, kag iban pa. Gin-interview ang iban nga parintes atong pinamatay. Siling niya, paano kami niya makabato sila kay sang pagsulod nila, katulog ya kami tanan? Kalain. Ano ang natabo, wapin? Anong matuod dire? Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Tungdan dalan agad talakayo na sa masunod naton nga pagpangalagad. Mabalik kami pagkatapos ini. Areglado? Wala na ta komersyal? O sige, tani kay arang kahon ko niyo. Nakahapon ga balita ako dito sa Iloilo, nakibot ako lang ko ano ni man. Siling mga MPA to. Pitik sintas, gakalatulog gali kuno sila isang parakan lutang. Tingatabo gali, ang panawag nila, massacre. Nya na malabag lang kami sa dam project di sa Panay Island. Pinaburuan nila kami kagpamatyon pagkatapos itudlo nga makatapo sa New People's Army. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,